Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. President-elect Ferdinand Marcos Jr. may mapagwaan sa executive order para madihon ang Negros Island region antes mapasar ang NAI para diri. Sunod sa kay Bacolod incoming Mayor Albi Benitez, mahimo nga magapagwaan na isang executive order sa incoming President Ferdinand Marcos Jr. sa ginaduso nga NIR sandig sa rekomendasyon man sa Department of the Interior and Local Government. Iniya ginatrabaho na sa karon sunod sa kay Benitez gani wait and see sunod sa iya. Nasandig man sa isa ka EO ang ginpagwa ni anay Presidente Benigno Aquino III ang una nga pagdihon sang NIR nga gin-abolish sang tion ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginapaabot maga-file sang isa ka hagna sa pagporma sang NIR nga magalakip sang Negros Occidental, kag Oriental, kag Siquijor ang mga kongresista gikan sa natungdan nga mga probinsya sa pagbukas ng 19th Congress. Sa subong, ang Negros Oriental kag Siquijor ang kabahin sa Region 7, samtang ang Negros Occidental naman kabahin sa Region 6. Okay, it will come from the Office of the President, recommended by DILG. So we're working on that. In the meantime, that we don't have law, no, we will do with an executive order. If you remember, ang aton to executive order man to. Hindi man gito hindi man gito layi. So that will tide over the transition until Yes, the law until is the law passed. comes in.